ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:42. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Sa liwat, mayong gabi, kamusta naman mga panangga naman tagpanamati region-wide, mga pangalagad kita sa labilin isa ka oras, 15 minutos. Karon nga adlaw Webes, Petsa 18. Sa Webes naman, edisyon sa inyo siling nga para tuntunan sa karandan, liwat naman naton nga manging kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton siling nga mga correspondent. Sa liwat na Manila, siling nga pagdulong sa pinaka-ulihi, labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events,
opisyal nga nabalhag sa Police Blotter Entry aton sa Kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sa nga patrol, 2 Crosswind Patrol, kay na pa nagagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Aton naman liwat nga bantayan, kag aton naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana no pa nga mga eventualities from where the action is. White naman ginapangayo. Ara na si Action John Diaz nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto, pang Webes edisyon. Builog na to ng puwersa aksyon. Ninyo, Bugina. Update sa mga balita nasyonal kag international. News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Builog na to ng puwersa. Aksyon Dale Salazar. Builog kami kita sa puwersa sa atong siling nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elway Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suay. Sa kinandan ang inyo sini alagad ang news ring angkorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 12 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time alas 9:48 na. I-activate ang ato siling arinya kay Action John Diaz. Kay may isa siya ka breaking news flash report nga idulong sa atong siling nga magpalabati karong gabi. Isa naman ka by bus operation no? Ang ginkasas ang kapolisan diri sa Bacolod City Police Office. Way untat nga by bus operation mo. Gahibi yung adlaw nga wala sang by bus operation. Action! Report! Dari flash report sa patrol with John Diaz, by bus operation. Action John, please come in. Isa na naman kalalaki ang nadakpan sa ginpatwagay nga by bus operation sa mga kapulisan sa Police Station number 2. Sinigid labang nga gabi aksyon dari mismo sa area sang Purok ng Barangay Torres, Sudad Sang Bacolod. Actually, ining lugar kung sa din kasang by bus operation sa tubang inisang isa diri ka kapilya mismo sa dalanon aksyon ereka. Kung sa din isa kalalaki naging kilala kay certain Vincent Montelibano. Legal ang edad ang nadakpan sang aton nga mga kapulisan aksyon. Pero according sa iya kiina sa aton una nga pagpamangkot nga ni sa minor de edad pa lang. Pero based sa mga kapulisan bagod nga 2019 na-record ini siya sa pulis kag ang iya edad dito sa blatter report nga kondasihan 17 anyos. So kung sumasuman aksyon according diri sa ila mahimo legal na edad kag ini no sing Montelibano aksyon kay tikon 2019 subong 2021 dugangan duha ka tuig abi makabig na mga almost 19 years old o kung 18 years old na ini sa abi. Okay. O pag nailagay na pa kaya bagong wala ini na mahatag na live o birth certificate. That is why nga ginakonsideran ni sa aton nga mga kapulisan nga legal ang edad niya mismo aksyonarik. Makita na ito diri sa mesa karon na kung sige pastor sa aton mga kapulisan ang pila diri ka mga makawig naton medium size o kung mga dalag ko nga sosay sa ginasuspatsuan Cebu. Ang ginatawag naton diri nga medium size. So kung madala ko nga plastic sa size ang ginasuspatsuan Cebu, mga most probably ang kada isa sa nidiri nga nagabugat sang 5 gramos action Eric, no? I-check sa naton be. Kahit wala ko dito tapos gid ang inventory. Okay. Pero kung makaton sa naton kung ano gid ngalan mo? AJ Vincent? AJ Vincent. Okay. AJ Vincent, gaano ka di kagina sa natakon nila? Gabong ko, istorya. Sinapod mo? Istorya, sang nagpasibang ko dyan, ligid sa ako sa bugas bilang na kuha nila.
Ano man, ginpasibangdan ka na sa una, ano nga kaso na? Ligad nga bugasaw. Ano nga bugas na? Din kwa lang nila sa bread ko. Truck. Bali, may naglabay dali nga truck na may karga bugas. Ari di sila binangag ka. Iminugid sa kanya sila nagpalupok nga lang. Ablaw nga ako lang nga. Tapos, Seryoso sila yung pati ako ginaan. Di ba? wag ka sa balong, managkasas labay ba sa break? Uy, urbal. Ito pang kaning nga surega, break ako na. Bagi video yun. Uy, muli. Pang ano lang awat na kayo bro. Pero kayo kabligya yun. Kaya pangwa ka lang, ano na? Ano ginapangwa mo? Pod sila eh. Ba't yung atong yun na kusahan nila dala bugas sa pod kumatagala? Hindi kita pod yaw eh. Kita yung tabo yun. Kung ano siya. Pero to, hindi rin mo. Hindi na ako niya. Ito ang nagatudoso ko. Uy, gigawad siya yun. Isang nakaisa. Ay, siya, uy, gigawad siya yun. Sino ni Gali? Hindi na ako niya. Hindi na ako niya. Ilan niya. Basta masidin naman siya planted. Ano ni Betty? Di na nilaglagin ko. Hindi na ako niya. Hindi na nilagin ko kung ikaw piplaso. Pagsigaw. Okay, kay idea. Di ba sa 2019, nadaktan ka? Anong kaso? Ano nga kaso 2019? Uy, ito na lipat naman sir. So, naging nga priso ka 2019. Pabalasa dyan anong kaso isang 2019? 2019 mga kaso, ito ba lang ginamba mo, ipasibangdan ka nga nag-cellphone. Hindi Nga. sir. Ang kaso pangawat. Kasi nilang to. 2019, kaso mo pangawat. Kagawad ang nadakop sa mo. Oo. Diba? Kagawad ang nadakop sa imo, gindala ka sa SDC. Tapos nagpalagyo ka sa SDC. Diba? Sakto ko no? Oo. Sige. Ano na kayo gindakop ko nila? In part, ka na, di ba? Oo, alam na. Oo. Ako na nang nag-inform sa i-action. Di nga lang nga lugar ganit dyan, ha? Ha? Di nga lugar ganit, Purok Nara? Purok ng pa. Purok ng Ka Barangay? Barangay size. Size, oo. Iya ka Station 2? Yes, yun yung season 2. Si Lieutenant Bugato, ara? Why? Rito siya. No? Be, Mangas, mga kapitan na si Lieutenant Bugato, be, kay may record nilang bata, nilang nga pangawat isang 2019 yun, minor pa rin siya. So, oo, so minor pa siya. And lately, sila ni di ba actually, kung may maglabay bilang mga delivery truck. Kapang hijack ka. Kapang hijack na. Kapang hijack nga. Sakay na sa likod ng kagala. Kapang aryato sa likod sa mga ginapangargaman. Oo, mo to ganito kaya balik kay ina, sang diri, ang kay istorya, mo to nagkapasimangod sa iya nga nagkuha, no, sa nga bugas ko, no, sa gikan sa isa ka halin sa may reclamation area. Oo. Nagsurya na lang sa kibot sa Kulpila Durgay, by bus operation agri. Bakla sa ganito pa rin lang kita ka sa videos Manila to, nga birthday sulok yan, katapos ang gripeday yan. Hindi yan nagli. So, bago ginama actually, magitang lagas, pati nga ng mga kapulisan. Okay. Balikan ta si Action John Diaz na auto ng linya. Action na rin, no? Kaya may ari dari nga nagapayag, no? May nakapalagyo pang isa? Kaya hindi kakaina, natabo sinidre, ang ginaligar ang amay, o kon pamilya, yasin ni Action na rin. Nalagyo? Nagpanghaboy dari sang botilya. Sa pulis? Sa pulis. So, ginasulod pa to nila kaina, ginlagasa. Ang butila na karapilas, ganito rin upod ang pulis di okay, ang tiil na piskan, guro bla. Okay na piskan. Ang ginaboy nga butilya. Nahila to guro parang hindi makapenetrate dali-dali ang pulis eh. Nadakpan na eh. Tapos, nagpalapit dali guro, ginahaboy nila action na rin, no? Ang nagaboy, pamilya sang suspect na? Ginaligar sang kapulisan nga pamilya niya. Dalo na sa kaso pahin lang ng kaso si Pirit, dalo na sa police station. Amo, gagani action na rin. Dudla na sila bla? Oo man. Ang ila na ya, pang sabotahin as police nga nag-operate, tigaling kiti pamilya man nilang subject eh. No, yes. Amo na gusto nga, gusto tigahimo man sila gimmick para nga ang police ma-distract man sa ilang subject kag target sa bypass operation. Yes, daw na siya ang sitwasyon diri sa may lugar mismo actually sa nagla mga gabi. Diversionary tactics mo na sa ibanda mo. Oo, may man ko man kita ko diri. May Nakadulong isang lugar mo na dyan, wag na posting may suga.
Waay kid ni isa ka poste, kalalayo sa poste nga isa, no? Suga ni ka cellphone ang ginagamit nila o flashlight nga available. Nasa tunga mo, may pasukan ang lugan. lamisa ras tunga mo, may kadulom, lamisa. Oo, may lamay sa gusto nga. Okay. So, agit suga nga ni action direct, no? Eh, Mabasa ko na lang nga picture para may background kami dali sa area. sige. No? Action direct. Wait, magigit kayo. May nadakpan ng pulis na nga boy butilya? Ay kay ginlagas nila. Nalagas Yung nila? sige sila ko nakahaboy Japon. Kasi hindi nila Delikado naman ko penetrate sa butilya na sa nga bulada, mga kaligo ko data. Ang gani sa jacket gani actually kung may mga magkalaiko wala. May mga recoveries na diri isa, duha, tatlo, apat, lima. 4 ka lagko. More or less, kung estimate mo mga 20 grams probably. Pila? Kasi kagamay. 21 grams action na reka. 21 grams. Kung isip-isipon natin ang mga more or less mga 20 grams ini madagan man yung mga sobrang 100,000 man eh. Musulim Check natin ito, mga 20 pila? May details ka na, sir. May details ka na. Check na to si Police Lieutenant Joven Mogato, action na reka, sa station number 2. Okay. Ang ilang officer in charge ka rin ng gabi. Sinong detalye, background, kayo do may ano din sila, no? Sir, may gabi, live as action radio, sir. Yes, sir, may gabi, no? Sir, Teres, anong background sang nadakpan ninyo ka rin ng gabi, sir? Natuloy sila dugay na ini siya paano naman ito natin nga nagapangawat ini siya since 2019 may record na ini siya sa aton police station, no? Okay. Kag sa Subong naimo aton ini siya nabaklan sang suspected nga ginadumlian nga droga ang sabon. So, but sir, gin-monitor siya bangod sa illegal drugs, hindi sa pagpangawat na naman. Bali sir may nakabaton nag-level up sa man siya, information nga hindi lang ini siya nagapangawat kundi sideline pagid ini siya nga nagabaligya sang ginadumilian nga droga, no? Nag-level up. Kagbase sa aton nga report kung mga amo ni oras nagabaligya siya kung kaagahon ang iyan ni kuan pangawat. Okay. So kung gabi, sir, gatambay, sila man na ilang dali nyo siya, baligya? Yes, sir. Tapos pa sa agahon, kung kaagahon amo na yung pangawat o kung pang snatch ang iyang pansin trabaho. Dugay siya nga pin-monitor, sir. Ano man? Dugay na ito rin siya nga ginamonitor, no? Pero medyo hindi lang na sa mapansambahan sa aton yung mga tropa. Pero sa Subong, sa ina, no? Naimo natin niya siya nga nabaklan sang ginadumilian niya. Ano more or less pila na yan, sir? May idea? More or less 5 grams ini siya. With DDB value na siya more or less 35,000. Ano na, sir, gagmay lang nagre. Hindi na siya dako lang ang plastic, eh. Medium size na siya. Ang isang bypass item na ito naman ang elongated size. Okay. So, mga more or less 20 grams natin. 35,000. So, 35,000. So, check natin what ka doon. And then, sir, according sa iya, why mo siya kung nag-bulabaligya, sir, illegal, sir? Yes, according na sa iya, no. Pero dugay na monitor natin dugay na surveillance natin sa iya. Ara gani ara nga mga ebidensya. Nabakla natin ini siya. Sir, ang balyaman, minor siya. Pero kini-record, ma-consider siya legal age? Yes, 2019 may record na ni siya nga minor de edad sa 2019 pero 2021 na kita subong, no. Kag as of now, no, hindi ni siya kabalo kung ang iya birth date bala. Hindi siya kabalo kung ano nga bulan, ano nga pitsa, ano nga tuig. So ang advice namo ni sa iya mas mayo pabor sa iya nga mag-provide na sa sang live birth niya o kung valid ID pa matuod nga minor de edad siya. Okay. So padala na sa station, sir, no? Sige. Jan? Yes. Double check lang ba ang lugar? Purok Nangka, Barangay 3 na kung nasakop? Barangay 6 na di, kaya ang Barangay 3, dito to sa may lapit, sa may Pure Gold. Dari kami actually sa tubang halan doon, bala? Gani. May nagasiling di sakon ng Purok Nangka 1 kag 2, sakop na sa Barangay 3, porque iya sakop sa Barangay 6. Yes, according sa police.
nakabutang sa inventory properties nila nga purok ng barangay size ini. Okay, sige. Kaya amo gid maligari man sa kapitan barangay 6 na connection direct. Amo to naga-comment kay na sa FB live pero amo na yung declarations ng officials. Sige. Nga purok ng barangay size ini. May purok official or barangay official na? May ari diri si sorry, sa ni ni Sir Mogato kani kapitana sang barangay size action elect. Si kapitan kapitan ka isang 6. Hindi ko familiar kasang ngalan sa kapitan sa 6 eh. Ano kapitan sa 6? Ngalan niya. Okay. Okay. Ngalan ni Kap. Check. Baido, no? Kap Rudy Baido. Kapitan Rudy Baido sa barangay 6 action elect. Arimandari. Karon ni gabi, no? Medium size lang isa. So, isip ya 1 grams kada isa. Okay. Kaya ang iya lang plastic lag ko. Pero unod niya gagmay lang. Okay. Dulag ko. Susunod at hindi siya 1 gram. Each nga isip, no? Okay, wala ko na weight. Okay. Amo na ko kay nang declare sir is mga more or less mga 5 grams ang actionary kay ang hindi nila ma-estimate kay ako lang tawon do pod ang unod bilas ang kada sachet. Pero vlog ko siya ang pagka-packaging niya kung pagutang niya sulod sang plastic. Okay. Amo na nga no. Sige, anyway, amo na si AJ Vincent Montelibano. AJ Vincent Montelibano sang barangay size sulod mismo sang Bacolod Action Erect. Check tabi. Pre. Check tabi ang police, no. May pamilya, makotabi bre. I-check tabi yung pamilya. Kaya namin, din pamilya action erect mong kung ano daring ilang may version. Statement. Oo, la version. May version ng pamilya sa sinatas. May pamilya siya, nagsulod na. Pasalatan namon side ba? Kung ano, gid. Pamilya nila. Basta may pamilya. Okay, at least makakatag sa ilang statement. Oo, gani. Dito ang pila balay. Para mag-aan, mas na natin sa kaya nag-aano, di sila kay namon. Putok-putsi nila? Oo, nagitan sila daw. Gaan sila namon, ano? Mama yung gabi, si Action dyan, si Action Radyo. Ano yung kaya ma'am? Tia, sir. Ano nga lang? Andrea, sir, Montelibano. Ano ang imo, no? Gabaligya sa kunailigya drug sa kuhaan sa kaina sa bypass operation? Sala na, sir. Wala ginasaya, sir, gabaligya siya bu. Kawatan nung nasaya numero 1, pero wala nasaya gabaligya siya bu. Damo na diya makasaksi. Naway nasaya gabaligya siya bu. Kawatan lang nasa. Kawatan sa pinakakawatan, kawatan sa pero way na sa gabaligya. Ara na da sa kanina, sir, o gapungko. Upo diyang sawa-sawa ya. Galing kami hukos-pokos ang mga kanami-nami. Gindalato nila sa kadulungan, ho. Di maupod kami, gimpunggan kami, kay dakpon kami kuno karon nila. Di karon naghambal ko, madakpon nyo ko, ano kaso ko. Way man kahambal ng mga pulis ng mga nami-nami. Kung ano kaso nila sa ako, ano subong dito, yan damo siya bo. Ano may hilak sa nasa kong gabaligya sa sir siya bo. Hindi ka ni kakaon, ako hindi kasaka sa balay namon, nga nag-aayo-bayo lang. Napakanon ko, sa kawatan, nang ginasaya sir kayo. Buti naman ay ang ibang dira siya kikina, dira sa may bangga, hindi digto. Hindi, nada sa Serara, nada sa kapilya, sir, o gapusas ang kamot, wala gigo binumber sinyo, sir, kagina mo. Mga gapusas, abed, fan ko sa Action Radio, gapusas ang kamot, sir, gapusas ang PL, ara, da ginahakusas ang sawaya, gahibik. Gahambal ko sa kapulisan, sir, nga wala pa ni sa nadala. Ang hambal sa pulis, may nahulat pa sila kuno nga deputy, sa makapto, nga makadto, de. Isiling ko nga, ang pulis nga, ang deputy pa ang makadto, de, kung hindi nyo nalang sa pagdalon, kaya giling ginahulat nila, ang nagplanted sa iya. Noon, temprano, pasagin ako. Oo, sir, temprano pa, mga alas 6, siguro, sir, pasado. Dugay na sa hasta subong nakibot na kami nga ato sa imutang, kaging hambalan ko nga, duwa kami sa sawaya, nagapalapit sa kapulisan dira sa kilid, kag nagahambal ko, sir, nga, ko siya, ilang taon to, ambal sa mga pulis, hindi ka mo to pwede, dira lang kamo, hulat lang kamo, karon dakbon ta kamo, okay, nag-isol ko, so gaya na paminsar ko, ay nga, mapadakot ko, kay way man ko kaso, nakamas man ko, ka-distancing man ko, kag-isa pa right to na, kay nablos ko na, way na nailoy. Okay, buti na, anong idea mo nga giposasan sa anay, kagina? Anong impormasyon nga giposasan sa Ogenda Cop sa ati?
Wala ko gani, sir, kabalo. Gipamangkot ko ang pulis, sir, ano ni sa nga ang gindakop nyo. Wala man sila sang isabat kung na ano sa sir. Di nagawakal ko na gani ginasot sa gwa. Nga siling ko, hindi na saya sir kawatan, barabo ka mo tanan kayo. Paluyan ka mo ni Lord. Ano na lang na ang gusto mo pala? Saya. Anong gusto mo ayo palagot sa pulis sabi? Sabay patani, nga tarungon Manila magplanted. Agkang iba na nga kapulisan, nakita na to kagina, kay kinaptapan nagagina nila si J nga nagauba. Nagadalargo. Ging kaptapan, gahambal pa ko gani, nga serubahan ko na lang sa, para nga J may armas ka. Siling ni J nga wala. Nga ti anong ara, sige lang pansuli ko, tanan nga bulsa ni J, damo nakakita, singko ti ubahan ko pa sa sir, nga hindi na. Dugay pa ang puko sa bata, da. Kagindala to nila sa kadululuman. Kami nakabut nga isa ka lalaki nga wala sang ngalan kay nakasibilyan, naka-yellow, may dala sa touch case. Amo tong dalay guro kay mo tong implanted ya. Hindi guro, amo bitong implanted ya. Kay ako yung panindugan ko ginsubo nga gabi nga hindi iya gabalig ya siya bo ang hinablos ko kawatan lang na sa kaayo. Pero wala na sa gabalig ya siya bo. Hindi na ya amo kadako ang siya bo sa mga hinablos ko kay kung magamo na ya kadako sir damo na kami kwarta. Mabuhi na ko yan iya, hindi na ko yan magkaskas wa manicure kundiin. Ikaw sagot siya, ikaw gaman. Oo sir, ako na sir ang nagahatag siya pagkaon. Gahatag ko na siya pagkaon, kisaway man na sa gakaon sa balay, pero always ginasagakaon, bisa nangutod, yan yung ako nang pagkaon. Duwala ni sila ka magutod, duwala ni sila nanay, ang tatay nila inutil man. Ako man gasagod. So, buti nga mo na, ang kurangkot, kundi inahalin ng sabod, dito sa? Dito sa kapulisan Ginapamatudan ko ginagasir kay nga Why na yung kaginahi ang hinablos ko siya bo, nakibot ng kuya nga nakita ko yung subong sa live nga damo-damo na saya siya bo. Kundi ito yung nagkalalagto kay ara ko kagina. Bisan subo makita mo na da may kanuna da sa kagtalapya ang yasudan. Wala na saya sir siya buya sir pamatudan ko malusod man kundi tani ang iba na nga kapulisan nga nakita nila kagina kung anong status ni J tani maging fair sila. Tani patulugon sila sa konsensya nila nga si J kawatan lang. Galing kasi wala sila i-complainant, planted na lang sila. Ay sakit na sa ulo ang bata sa kakawatan pero sa Shabuya wala na sa gabligya Shabu. Ano nga mo gud tay? Si Andrea Montalibano sir. Andrea, thank you gid no. Tiya sa bata. Tiya no, may babay kami. At least na pagwatang iyang sentimento Gani at importante at least fair ta. pa. Galagas pa siya, galagas protection. Ginalagas siya pa ka? Sige, abid fan siya sa Action Radio mo. Abid fan sa Action Radio siya pa mati, iyan iya version, at least na pamati, tama ng sentimento, ya. Oo man, no. Ang kapulisan, gambali nga hindi duga na lang ang surveillance na mo siya kapila na naman sa test by, kati diretso mo na sa Iloy, asang Iloy, sa tiya ka magdipinsa, sinablo siya mo kati, amo naman yung iyayang pagkabalo mo. Gani, so yan yung bali sa tiya, hindi numero 1 na kakawatan ng nablos ka na, pero hindi niya manobligya sa buti, iyan niya sa tiya. Gani, tingnan mo na iyang statement. Importante, both sila nakahamay gabi, paan sila pagpayag, actually, kung ano ila diri nga. Importante nga pagwat naman sa sentimento nila. O man kay kabalo ka kay ina, batan sila naton mo nga naga ano man bala. Ibual. Di ang pagpuplupitan kinali karon bla maglain ng gwat istorya de. Abi listener pangadaan kag surat so dulatar ko listener. Basi ko maglisot ako sa stasyon na kung dito to interview ta. Gani, ako pa ni ang isa dara ka base matabo bla no. So kami diri. Sino ka sa tiya to? Si Sheila. Sheila Montalibano. Si Sheila Montalibano. Mga big time mga apelyido no Montalibano no. Gani. Tiyan mo ito ka ang bali ha. Hindi mo sa ko na big time. Kaya kung kabaligya sa buhay na blot. Ang bali ito base may Hilux. Kada ako sa lakyan Hilux. Na mabalito ni Manang Sheila. Ang middle name niya, hindi Diaz? Naglain. O basi bugin niya? Basi bugin niya? Ate ito lapit lapit. Ginalaga siya pa ka? Away na, iba naman. Lain naman. Lain naman ang ano? Lain naman ang nagsunam. Doon ako na rin, kay kabalo ka one way, na doon kami, road clearing. So, kay nato interview kami, sala kami nga damo gara lantaw sa mon. Kaya gali kami ginaulat, kung hindi kami magway, hindi mo sa kagwa. Okay.
Kaya kami di ka malabag sa may entrance, kami kita yung pinakauna action direct, no? And ito mo na, ang detalye, sining makabig naton, puno sang drama nga bypass operation. Matapos kadakpan, may nagginabuyana isang botilya at may mga gitpagparigag na kusasun. Lipat lang ko magambal. Lipat ako mangkot kay Sila. Kung si Sila, ba si isa sa nangaboy-botilya sa pulis, hindi? Hindi, to laki, to action direct. Laki, ito yung nangaboy po sang botilya. Ang pagpayag sang kapulisan amay, no, sang ni AJ Vincent, actually. Okay. Amo to ang iadri, ang version sang pulis, ining nadakpan ni Simon Tiribano, kawatan, kag ginaligadan nga maligya illegal nga droga. Ang version sang tiga, numero 1 nga kawatan, pero wala nga maligya illegal nga droga action erek. Kag ang sabong na recover sa iya, suro sa tiya, planted sang pulis. Alin sa tachication. May tachication pulis, Tachication nila, pagka maloko lang niya, may bit-bit na sila, kaya usually, dra na nila ginabutang ang ilang mga papeles, ang inventory report. Correct. Ang unod sang attache case, kuha na, ng tarpaulin. Natarpaulin niya may aradab lang ng drug evidence. Yes. Dahil nakabutang ilang ziplock. Kaya kabalo ka after inventory, dapat sulod mo na din sa ziplock. Yes. Dumi mo na. Pero hindi na to baktan. Kabalo ka meron kanya-kanyang version eh. Ang attache case sa pulis, nasuspitsuhan pa sa tiya, nga dito, gisulot ng sabong, ang implanted, sinablos siya. Sinablos siya. Kasadya, no? Wait, may mo kaya mo na yung actually no, ang mo ning ideya dagang pananawan sang tiya. Bersorya sang pamilya ti ginrespeto tama na. Oo, amo to ganing ginpangita to namo, ang ginproteksyon ninyo. Na may magani kay at least na ang hibubunot kag ang ibuwar sang tiya na napagwa man ang iya sentimentos pulis. Okay, kabalo ka mo wala kita ginapakita nila mo nga makapotwas man bala sila. Kay avid fan gani sa Aksyon Radyo. Gani, amo gani kayo wala kay kon gani kuno gin may number lang. Man gani kay basta kambal na din si Aksyon Jan Diaz tinga ga report ko gabi di kay parente ko na si katiga parente kay midolnim ko Diaz mo. Ay naglahi. Matili ba no pilito ko. Hoy! Drugs nito drugs. Nagpula ka mo da, pa ka mo da? Dapat kami pull out, hindi kami magwa, dari ang salakyan, hindi ka gawa ang iban. Okay. Gawa kami hindi, pa station na lang, inuwi kompleto naman toksarik ang detalye sini. No, sa bypass operation karon nga gabi ka sa mga kapulisan sa police station number 2 action erect. Yes. Amo ang pinaka-uli diri nga sitwasyon sa aton kinakamtangan, nami para mataling panyempos libot sa sulad sa Bacolod nangin mainit ang sitwasyon. Karon nga kagabihon, mainit ang sitwasyon. Basta may part 2 pa na karon. Riman niya nga. Madami tayo ito, cellphone. Baka idali ito may part 2. Laway pa dali tapos ng simana. Gani. Iwan si Captain Vargas daan to, paningwa matungodaan. Oo, may station 9 pa. Gani. May station 8 pa. Yes. May station 6 pa. Ilang taon tayo sitwasyon na karon Alang taon tarik ko na. Dugay pa man magabi. May pwede sa karon sa kagahon. Kung meron ba, haluton to na yan, no? Ano mga Ako na nga sa mga caption na nag-komentar sa itong Facebook Live, sa itong mga avid listeners, ang senaryo na natod ginaplastar, pero parupulo may sindihan nila, nga tugtubo plastar sa pinagkakompleto ng detalye, kay tiga, kita sa kapulisan, kag kung saan mga inavailable, kaya natin gusto matribo kahaw, bala, ang ilang operation action. So, ano lang kita, no? Pulo pasensya, kag maghulat-hulat, kay tanan nga simpo, kinang lan hulaton. Kung hindi ka maghulat, undang. Kung hindi ka magundang, patay. Kung hindi ka mapatay, patay, huyak. May man ang resulta sang kuan sang bunlis At ang bunlis bangot nga wala sang tao. Ako na sa ang resulta. Kasi, mayo ang tirada. Ang kata talaga kasuntandaan nga isa sa maraton sa pagtugas sa balatian sa
aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kinaksyon dyan diya sa madramang live report na sa may Purok Nangka sa Barangay Sais. At least paano na pabatit ang both parties. Ang gindakop nga subject sa bypass operation, ang pulis nga nagpatigayon sa bypass operation, kag ang tiya sang subject sa bypass operation, mangga putok butsig isang tiya mo yun diya. Ay ako yung makambal ko, nang inablos ko na yan, numero 1, kakawatan. Pero niya nga nabos ko, wala niya gabaligya sa bu. Kaya kung baligya sa bu, naman sinakyan na kami sumong. Damo na kami kwarta. Niya ang sabo na nga na-recover sa pulis, ginplanted na sa pulis. Kamo niya ang version sang tiya sa nadakpan sa bypass operation sa police station number 2 under Police Lieutenant Jobin Mugato. Ti inaya, ginarespeto tana. Ano man ang parayag sang both parties, ang bata tong subject sa bypass operation ti kapaginwala man sa mismo gambal nga hindi na yakon nagapangawat lang ko pero niya hindi na akon siya bo ti gin kuanina gisuportahan sang tiya sang subject nga ako na boss hindi na gabaligya sa buwa numero 1 na kakawatan ito siya bo nang ligas na boss ko tari na mo na may kwarta mas lakyan na kami ya kaya siya bo na na-recover kaya gindaray na ito siya sa dulom-dulom ho niya planted na sa pulis. Ate mo na siling balang ati kung kaso ang ipasaka ni sa sospechado. Ate ba si kung ang tiya mangin serbi man nga witness ang nablos siya na magsiling sa korte. Hindi judge siya. Ang sabo na planted na sa pulis. Ti pro pulis ay kahambal, si Lieutenant Jobin Mugato gambang ati madugay ng surveillance sa subject nila. Iti yaway labot numero 1 kakawatan, amo nang ambal blato ni kina ni Lieutenant Jobin Mugato. Nya kong gabi, nya kong adlaw gabaligya na siya bo. Kung gabi ti amo na kapangawat, amo nang ambal sa pulis ni Lieutenant Jobin Mugato. Iproga ibuwal kito kinayan tiya mo. Na-bid fan ko yung aksyon radyo. Na mapa-interview ko. Tiyan mo to nga gagawin aksyon dyan Sir, paano? Napabati taman ang sentimento sa tiya sa hinablos nga subject sa bypass operation. Ay, kasadyata na. Sige, balikan talaga sa aksyon dyan, Diasa. Sa dugang ni sinatipon nga mga aksyon balita, ang report sa ato sa Liga Patrol 2, ginadulong sa iyo sa kaluan sang
May gabi dira sa kay Mr. Mrs. Emma kag Joel Sangko and kids. Sa kay Christy Arivalo, nagapaurok-urok na sila. Si migo ko Arnel Binares Sr. kag si Arnel Binares Jr. ang mag-amay. Dira sa lihis gapaurok-urok gid. Si Ibuni Butser sa Germany, wa check attendance na nakashare na sa. Sa Manila, ara si Paul Ornilio Riporas. Sa Paranaque, ginatamyaw ilang Season Palma family. Sa Sumag, halin kay John Michael or sa kay Michael June Season. Sa Sweden, ara si Emma Alquela Kelmstorm. Bunker Gemini, happy birthday sa kay Bro Neil Buenaflor. Halin sa PGBI Guardians Family. Sa kay Martin Aliling, da may gabigid ha. Sa kay Senior kag Junior Arnel Binares against Alihis mayang gabigid no. Sa kay Narok Mungon. Shout out ko lang mga bata ko Angel, Mark kag Rockney Jr. Aling kay Rockney Malinaw. Jude Galis makawiwili mayang gabi dira ha. Kay Christine Menyes Villalubos, Love Gayoso, may gabigid. Sa kay Judy Florentino, Arlene Niego Strava. Ay kay Toto Sir Vincent Similiano and Company. Dira sa Chick and Hotel, gamonitor sila da. Kay classmate ko Veronica Tricio and Kids. Sa kay Alexis Wingwin Torre, Pamilyas Paranaque, kag sa Valladolid, ginatamyaw yagid, no? Halin kay Alexis Wingwing Torres ang UK. Tamya ko lang dira ang papa ko Arnold kag nanay ko Luna Halorina. Sa partner ko Nicole Arivalo Alamilio. Halin kay Junel Halorina nga nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol Program. Salamat gid ha. Tuyo-tuyo man kadlaw si Vicente Similiano kag si paring Arnel Binares Sr. No? Pamya ko lang si Edmundo Claridad sang Tabunan Bago. Halin kay Edeline Labrador Claridad. Roderick Alcantarada may gabigid. Kerwin Hamindang. Toto Kerwin. Regards kay Toto Juda. Sa kay Germinal Hironca Flores. Veronica Santillan Manukan. Maki Kayong. May gabi dira kay Kuya Maki Kayong in action. Wow, pwerte. Susan Gonzales may gabi ha. Kaporok-orok man si Lolita Fabilawa. Kag si Buddy Labrador Jr. sang Las Piñas City. Uy, Toto Sani Losada. Tamyayo lang kids ya si Stephanie Losada. Halin kay Toto Sani Losada. Toto Nobi de los Santos. Bohid lang na kay Toto Nobi de los Santos. Oh. Kag kay Cathy Veer. Gapa urok-urok na sila permi pamati mo. Si Tracy Castro. May gabigid. Upod ya partner ya si Tracy Castro. Ginatamyaw gid ni Kuya Mike Benjamin Tan. Ay, si Ate Tracy Castro. Ginatamyaw gid ni Kuya Mike Benjamin Tan. Si Mr. and Mrs. Mark Efren and kids gamonitor gisaton. Nanyapon to si Kuya Mark wa. Kag si Ate Mrs. ni Kuya Mark. Si Mr. and Mrs. Mark Efren. Nanyapon to sila sa G&G Restobar. Bo, siya ka namit sang pagkaon mo diri Kuya Eric. Namit na, barato pa. Ay, pwerte. Si Bibi Yoki, Toto Ayan J. Traba. Mayong gabi dira kay Inday Rona, Rihida Traba. Gapa urok-urokid sa Action Night Patrol. Mayong gabi dira kay Manang Telma Badahos. Bao si Manang Telma Badahos, oh. Sang NHA Phase 4, bao nagapaurok-urokid. No, si Manang Telma Badahos sang NHA 4. Ginatamyaw kagid sang mapisan dira nga purok president si Inday Jerla Mandirico. Ay, pwerte.
Si Mr. Mon Lopez, sir, may gabi, sila niya kaluoy sa kultimong user, poser, ng drug lord siya daw, hilay-hilay lang ya. Ha ha ha. Siling ni Sir Mon Lopez. Welcome, Kuya Mike Binhamintan. Matik. Mr. Mrs. kay Mr. Bobby Munoz and family dira sa Talisay, kaparok-urok kita, no? Bobby Munoz dira sa Talisay City. Sige, ang iban karon naman Check na si Axel Roger Gote, Baxan Henry. By the way, ari ang update naton gali sa lakas ng panahon, no? Update sang Bagyo Auring, halis sa News Center with Action Dale Salazar, mas pa nga nagbaskog ang tropical storm Auring, samtang amat-amat man nga nagahulag malapit sa nasilangan nga bahin sang Mindanao. Dala sini ang kabaskogon sang hangin nga nagalabot 75 km per hora kag nagabulumadlos nagasaka pakadto sa 110 km per hora. Base sa forecast models, ginapaabot nga mas pa nga magabaskog ang bagyo nga si Auring kag posible mangin isak pa ka severe tropical storm category antes dalayon nga maglandfall sa Caraga region. Sa Domingo sang aga kag bilog ng hapon pagausoyon ang lugar sang Visayas, samtang sa Lunes sang aga yari na ini sa bahin sang Mindoro, Palawan area ang sentro sang bagyo. Hugot sa gihapon nga ginapahanomdom ang mga residente sa mga naminsyonal nga lugar, ilabi na sa mga direkta nga maagyan sang sirkulasyon sang bagyo nga mangin alerto sa dala nga mabaskog nga pag-ulan kapag madlos sang hangin nga mahimo magtuga sang pagbaha kag pagrumpag sa mga duta sa mga manubo nga lugar. Amo ini ang pinaka-latest nga lakat sang panahon si Bagyo Auring. So ang forecast sa Pag-asa base sa Domingo sang aga kag bilog nga hapon usuyo niyang Visayas area, no? Kag posible sa Lunes base ara sa Mindoro kag Palawan. Pero depende na kay mambalaw kang bagyo. Galain na man kung kisang kuan mo ang yadalagan kag direksyon bala may pagbaylo-baylo, no? Mo na kada oras naga-update ni ng aton nga mga ang aton nga mga Pag-asa sa pinaka-latest nga track kag dalagan sang bagyo. Kay permiro ti siling sang aton nga probinsya ni Dr. Shepard Bla. Ang forecast Domingo kag Lunes ang aga. Daw malabay sa Visayas. I think diri sa aton sa Negros or Bacolod, no? Pero ang latest hindi naman sa Domingo, Lunes, kundi posible sa Martes o kon Miyerkules. Nan. Amo na ang forecast. Pero amo na siling ko, hindi ni permi amo ning posisyon kag dalaga niya, ha. Kung kaisa may mga pagbago-bago na ang dalaga niya kag direksyon. Okay? Sige. Alang-alang pag signal ni Action na Roger Gutib, unahon tayo naka-standby sa line number 1, si Action Percival, kung si Action Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa line number 1, si Action Stephen Presquito or Action, yes, Stephen Presquito sa San Carlos. Stephen, may gabi, apres kami. Yes, Action na Eric, kahapon isa kapag pulong-pulong o isa ka meeting ipatawag ni Mayor Negustilo tungod sining preparasyon sa pagsabihin sa pag-abot sa sining pinakaunang karon nga isa ka bagyo ang bagyong Auring nga sabihin nga mag-aagi gidre mismo, no, nga makaagi ini sa aton nga isla sa Negros. So gani kahapon mismo tungod sa damo nga mga lugar diri, no, nga mga low-lying areas nga sa din prone gid sa sining mga pagbaha
nga nahitabo na sa diri sa siyudad sa San Carlos sa atong mga nagligad ng mga sinimana nga kon every time nga magtudo ang ulan naglubog sa baha ang pipila ka mga barangay diri sa siyudad sa San Carlos. So gani sa mga pag-meetings ni Mayor Negustilo sa Emergency Operations Center upod sa taga City Disaster Risk Reduction Management Office o kung CDRRMO, ang aton nga San Carlos PNP, ang ang aton nga taga Bureau of Fire and Protection, aton nga departamento sa DSWD para ini mo magpanghatag sa mga food packs o preparasyon sa mga sa linya mahalitan sa sining pag-agi ni Bagyong Auring kag ang aton man nga engineering department, ang budget, ang tanan nga sa diin amo ini sila ang halos no ang mga connecting agencies nga may ara nga partisipasyon in kaso nga sulod kag mag-agi diri sa aton kag posible ang pagbaha na naman sa pipila ka barangay diri sa aton siyudad sa San Carlos. Sila binan diri sa may barangay 1, may barangay Rizal, barangay 5 nga mo ini ang mga manubo nga mga lugar kag even sa barangay 2 may araman no, barangay 3. So ini sila diri Action Eric diri sa proper mismo nga mga kabarangayan ini diri sa siyudad sa San Carlos nga grabe gid nga during sa pagtudo sang ulan dito gid nga ang naglubog ang among mga pipila ka mga barangay diri sa siyudad sa San Carlos. So gani sa among nga preparasyon mayroon na nga mga contingency measures nga paghimuon o preparedness sa aton siyudad diri sa San Carlos tungod sa sining kahapon nga pagpulong-pulong ni Mayor Negustilo sa sining nga mga natungdan nga mga ahensya para sa paghatag sang assistance, ilabi na kon mag-abot na ini nga another na naman nga kalamidad, ilabi na ining pagsulod ni Bagyong Auring Action Eric. So may lamang ini Action Eric aton update diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Salamat gid Aksyon Stephen Fresquito live report gikan sa San Carlos City. Ang report na Aksyon Stephen Fresquito ginadulon naman sa Karawansang Life Extension Clinic. Ari na ang Life Extension Stephen Fresquito sa Ilocos Report Action Percival Villamor live report gikan sa Central Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Percival, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon Eric kaga sa aton man na mga suki nga tagpalamati sa Night Patrol. Sa gihapon aksyon Eric no ang libot kita sa aton area of responsibility
nakakuha kita sa balita dito iya sa Banwasang yun. So nakakuha kita sa balita labi na gid dinhi sang pag-operate sang aton kapulisan sang sa illegal nga gambling action na Eric, no? Dito sa may barangay Magallaon Cadre, nag-operate ang aton nga kapulisan sa pagpamuno ni Police Major Randy Babor upod ang aton nga mga alert team kag updan ini sang aton nga mga intel section division sang kapulisan kag ginadakop diri ang isa ka persona mga alas 9 sang aga kag ini siya ang persona nga ginadakop sang aton kapulisan ginala diri sa kay Michael Turco E. Mosquera. Michael Turco E. Mosquera, 74 anyos, kag inisya isa ka senior citizen, kag tumuluyo sang barangay Magallaon Cadre, Moises Padilla, Negros Occidental. Inisya na agiya sa warrant of arrest sa kaso naman sang PD 1602 action Eric sa illegal nga gambling. Kag ang ining warrant of arrest gina-serve sang aton kapulisan sang Moises Padilla nga may ari man siyang case number 43-20 kag ining warrant of arrest gin-issue kag ginpirmahan ni Honorable Maria Lynette Salhay Eusebio. Lynette Salhay Eusebio, presiding judge sang Municipal Circuit Trial Court sang 6th Judicial Region sang Isabela kag Moises Padilla action Eric sang among lugar, no? Kag dire ang warrant of arrest gintanaog kag serbihan sadtong January 16, 2021. Kaga ini siya may-ari naman nga fixed recommended o kung sa iyang temporaryo nga kailuwayan nga 30,000 ka pesos. Karon ini ang subject o kung ang suspect action na Eric nagapangatubang sang kaso nga ginpanaog sang korte sa pagbayular sang illegal gambling o kung sang PD 1602. So amo ini ang aton nga nakuha nga balita sa aton area of responsibility. Mayong kabilang sa kay Honorable Kapitan Chad Coria kag kagawad Jungred Sukanta kag Honorable Don Gisrel Imbultruyo sa sudad sang La Carlota. Report gikan diri sa aton namtangan ang inyo ka-aksyon. Aksyon Bersibal Villamor una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Percival Villamor. Ang report by the way ni Aksyon Percival Villamor ginadalo si Sakalawan sang Santon Plaza Coffee Mix. Mga bro, kanami ang feelings. Kaka-relaxing gid ang isa katasa sang kafe ko naga. Istorya ka sa imo barkada. Mas naganami ang usually nga bonding moments sa kada higop sa mainit nga kafe. Samtang naga-istorya. How much more? Parang kafe nga inyo ginainom healthy parehas sang Santon Plaza Coffee Mix. Kahimo sa Santon's Soya kag Balongkay. Santon Plaza Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi nila sa kay Cathy Ver, sa kay Robin Villanueva, alias Tigre. Ginatamya lang si Ana Disales. Mr. and Mrs. Ramon Caglilia Taton and family, sa kay Marinoy Rimo, kay Maninay Clarita Tampipi, kay Toto Clark Tampipi, tanan sang Gardenville Subdivision,
Dara sa Barangay Tangob. Sa kay Jeff Magtubo Hamantok. Happy listening. Sa kay Edwin D.B. Gonzales. Manandira nga pagpa-urok-urok sa kay Christopher Redfield. Sa kay Toto Ninyo da. Kay Tita Mens, may gabi. Kay Kap Bibing Nobles, ang Panokoy. Kap, may gabi dira sa imo. Paginatamyaw taman dira si Madam Judy Delmo. Madam Judy Delmo, happy listening and God bless you. Avid listener niya sa Aksurat Joya. Si Madam Judy Delmo. Si April Rose Abahag, monitor sa ito, no? Si nilipat ko din, kita kami kwao ng kubla, kaya doon sunggod gini sila mo. Taga barangay Panokoy sila, no? Dira sila gobra sa barangay Holo. Si Mylene, si Mitring, kag si Rosini. Si Mylene, kag si Mitring, muning partner nga gabaligya isda sa Panokoyo. Nakagawad, pero milang kuya ka pamati. Si mo daw mo ginatamyaw. Oh. Si Mitring, kag si Mylene. Si Rosini niya ti kuana mo ni isa man sa mapisan manamon dira nga empleyada sa barangay hall sa barangay Panokoy, no? Paurok-urok man ni si Maylin, si Mitreng kag si Rosini. Tindi na ko pagsok maana. Wasok maanta kamo kun way kamo mamati sa buong gabi. Andaman yung lang sakon kay panglusion ta kamo tatlo. Mga taga police station number 8 na may gabi gida sa papagunan ni Police Major Jory Puerto. Kay Mr. Mrs. Norman kag Morina Alvarado. Dira sa barangay Panokoy ka pamati man sila sa aton nimo mag-asawa nga si Toto Norman kag si Madam Morina Alvarado. Okay? Mga taga barangay Panokoy may gabi gida sa inyo, ha? Mga Abapo family. Nan. Abapo family, Valderrama family, Barayuga family, Lopez family. Ay, sa pagkadamo-damo na pamati sa barangay Panokoy kung gabi. Si kumare ko kwan, si kumare ko Ninit kag si kumpare ko Art Ilagison. May gabi gidira, no? Sa mga Guadalupe family. Kay Cheruelda Guadalupe, kamusta? Sa mga Bernasol family. Kay pare Jerwenda Bilaong. Kay da Eunice Bilaong baw. Sa kay former Kapitan Ilmo kag Lorina Olivarda gapamati kini sa aton kung gabi, no? Utoy-utoy man kadlaw si Inday Jerla Mandirico, siling Inday Jerla Mandirico, panglusi, grabe, manglusi kagidya. Sa mga kulit dan ni sila Inday Jerla Mandirico, kada kita na permisakon sa barangay holda, uway mo kuya wad ginatamyaw, na ginatapos ko kita programa mo, uway kuya kabati ngalan ko. So, tila mo dani si Maylin, si Mitreng, kag si Rosini, dani o. Ka mga usliton, blau. O si Police Captain John G. Libada, mapisang hepe sa kanduni, ka pamati mong lisato, no? May gabi dira sa inyo. Malandara nga pag paurok-urok, no? Sa mga libuon, family, da sa Kwangili, sa Panokoy, ka pamati mong sa saton, da, no? Si Nora Villalon, may gabi da, kay Nora Villalon, no? Tamya ko lang akon utod sa Orlando, nga si Roderick Aungon, get Wilson lang kay nagahubag na iya ilang sang tuslok kaswab. Ay, ka? Okay. Nakuan sa, na tuslukan kakuan, baksin. Sagrada Familia. Bokerting ang mga ngalan sa Facebook, no? Sagrada Familia. Daw kuan ba? Daw teleserye.
Happy wedding anniversary to Richard Magwad sa La Carlota, link kay Cativer. Sabi ako lang bata ko si Clarence kag si Carlene dira sa Bolivar, dalin kay J. Narca. May gabi dira kay J. Narca. Sabi ako lang si Fred, alin kay Lolita Fabila. Ay, ga-response din si Kuano, si Madam Jody Delmo. Madam Jody Delmo, matik ka, ikaw pa. Why kita da? Aksyon na dyan ko, Tim. So, reggae signal mo. Da magkalabaog rin ang tordlo na aksyon and race ang pislit ka numero mo. Hindi ka kayo makontak. Aksyon Roger Gotib. So, reggae. Anong tabo na sa imo nga cellphone man? Pabakla tanagro bago kay Kwanay. Kay Toto Albic Puy ay. Toto Aldrek Hinulan Puy bla. Alam lang kayo makita kami ni Toto Albic bla kay balong ko sa baklan si Aksyon Roger Gotib sa bago nga cellphone. Kay kapilan na sa Aksyon din makontak si mo do. Not attended kag out of coverage sa imo sining kwan nga signal. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, gindimot ko ikaw pare. Among na kung may gatupa mong ano pa na dimot ka. Police Major Jun Chiliba. So talaga din kumpare ko mong nya demoted ba? Pare sorry kita. Police Major Jun Chiliba gali ah. Nabi kasi limo makadto ko to sa Jinjil ka man to kadto. Ano po kasi kakalipat ko ranggo mo. Sige ah, babalikan niyo pala tuntunan. Pagkatapos lang sa ito importante, nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalag na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tamang lakad, may kabidira kay Madam Lina Bicos. Kagkay Toto Arnel Robit. Si Madam Lina Bicos kag si Toto Arnel Robit kag Nida Siguanse gapaurok-urok, you know?
Salamat gid kay Madam Nida Siguancia. Padayon niya sini nga suporta sa Action Radio, no? Balikata si Action Jan Diaz sa iya sini nga final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Yari si Action Jan Diaz sa balik ka report. Jan, please come back. Ginpatakaanasang kaso sinigilamang nga hapon aksyonerek yung tatlo ka mga persona kung mga nakabik suspetsado nga nagpuli sa isa ka lalaki nga nasugatan ginamang nila sa Eskinita dra sa area sa Purok Riverside Zone 2 Barangay Batasunag sa Bacolod ay naginamo sila ya binono nila aksyonerek. Nagtinulokay lang gid ni sila nga tatlo kung sila nga apat bali tinulokay guro nga may dalang suya una nga ginsumbag sang biktima nga ginkilala kay Jeffrey Solon, legal ang edad kay residente sa Purok Riverside, Barangay Batasunag sa Bacolod, ang isa diri sa mga retudlo suspetsado sa pagpangbuno. Butsulingon, sunod diri kay Police Station 3 Commander Police Major Richard Parito, ang una gid siya nga nagpangtapungol amo ning si Solon. Ang iya gintapungol si Ray Cabarida, 28 anyos. Nagsugatanay sila sa isa ka eskinita, nagtinupungay sila nga apat, nagtinulokay, may dalaguro nga dolain nga tulok, at may mga hambali sa Parito, may imo guro may kanya-kanya mga pride actionerek, nagginamo ini sila nga apat. Pagtapungol ni Solon kay Cabarida ay upod ko ni Cabarida ang duha ka mga lalaki, ang naging kilala kay Raymond Bidoria kag Johnny Danyo. Si Raymond Bidoria, tiyempo nga may bit-bit ini kutsilyo. Pagtapungol ni Solon kay Cabarida, nagbalos si Bidoria kag si Danyo, ang balos yan ni Bidoria sa buno, igo sa tiyan kag liog nga angko ni Solon, kaging nga kadala diri sa area sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Nagpalagyo pa na sila actually nga tatlo, galing kinadakpan sila sa mga kapulisan malapit sa area sa Bacolod na North Ceres Terminal. Sining hapon, gin-file na ang kasong frustrated homicide batok sa tatlo ka mga suspetsado, bisan pa, according kay Parito, ang gin-payag, isa ginamang kalalaking nagbuno, pero according diri sa iya, sila investigasyon ay may partisipasyon gid mismo ang duwaman ka mga kalalakinan. Yari si Police Major Richard Parito. Mga suspects ni harapan sa family galagat man. Pero sundan sa biktima ang suspetsado sa tatlong rusulat at ilang mo. Tapos siguro nagparamdam ng pangulit isang sundan na at may siguro mga taplos which why napunuan niya. So, buti rin sa tiging pulihan nilang tatlo? Yes, sa natin nakakuha natin alibasyon sa mga bigtakaw. Gusto yan ng mga doktor na sundan at tatlo. Pero actually, sa among pag-interview sa tatlo na ilo, isa lang naman nagdulog. Pero siguro may participation ng ilo. Ang sakabatian si Police Major Richard Parito, ang Station Commander sang Police Station number 3. Balik gikan sa patrol at paglibot sa Bacolod Action Jan Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Daghang salamat kay Action Jan Diaz sa live report sa Patrol 2. There you have it. Ang kabugusan nga pagpangalagad sa Action Night Patrol program sa Webes nga edisyon. Balik ini buwas Biyernes. Ato sila mga patrol na unit reporters in action. Nga nagpalagad garo kami sa Action Stephen Presquito, Percy Barbie Lamor, si Action Roger Gutiv, of course Action Jan Diaz. Action ninyo begin ang atong kapiloto sa Patrol Tour sa Crosswind Patrol. New Center Action Dir sa Rasar. Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back-to-back kay Security Guard Campaner. With IT expert Sir Elray Dutilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sagbago, si Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang Batang Suay.
Back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sala sa mga station manager, action na magbanwa, production chief news director, Rex Cantong, ang iulagad ang Corman Action at Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa action na rin magbanwa na kasiling Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipatan at magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami. Dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!